Regional Internal Affairs Office sang Police Regional Office 6 may na-record nga 5 ka reklamo batok sa mga kapulisan nga nagapangirida kag napaslawan nga maghatag sang sustento sa pamilya. Nakatutok John Sala live. John? Kate, naglabot na sa masobra 300 ka mga pulis ang ginareklamo sa PNP. Butang nga suno sa PNP, wala sila sang may ginapili. Nubo man na o kun mataas ang imorangko. Serve and protect ang moto sang mga kapulisan. Apang madamo sang mga kapulisan subong ang hindi mismo tampad sa ilang mga asawa kag nakakapaslawan nga maghatag sang sustento sa ilang mga kabataan. Suno sa Regional Internal Affairs Office sang Police Regional Office 6, apisar nga hindi mayor nga problema diri sa rehiyon, may mga na-record ang talatapan nga 5 ka reklamo batok sa mga kapulisan apang lunsay na settlement sang RIAS. Sinatingwaan ginamon nga first kung ma-settle man ang problem, kagama na as I've said, although mga 99 o 100% man na-settle ang problem because ang mga uniform personnel nga ginakiya normally nawiya man na sila sa mga muna nga bagay. Sa datos sang RIAS, 4 sa 5 ka kaso ang police non-commissioned officer, kag isa diri ang police commissioned officer. Dugang pa sang RIAS kadamaan sa mga rason sang kapulisan amo ang pagkadestino sa mga layo nga lugar, butang nga nagakapaslawan magpadala sang sustento sa ilang mga pamilya. Ang ila assignment kung sa diin na lang, may mga sa Intel, sometimes sa bukid pa. So masiling sa hindi ko kapadala sang support ko sa kabataan because amo ni sa assignment ko. Pila ka months ko dito sa kung diin ang place of assignment ya. Tuig 2017 ang unang reklamo samtang sang mga nagliligad lang abulan ang pinakaulihi nga kaso. Mismo si PNP Chief General Oscar Albayalde na mismo nagmandong nga ipaidalom sa revitalized reformation program sang PNP ang mga mahilig sa number 2 nga pulis. Kate, suno kay PNP Chief General Oscar Albayalde, wala ginatolerar sa nga PNP ang mga iligal nga buluhaton sa nga makatapo sang talatapan. Butang nga dismissal gid ang mangin pinalidad sa tion nga mapamatud-an nga may mga Kerida o kuna nagakapaslawan sila nga maghatag sa nga sustento sa ilang nga pamilya. Kate?